ang tuig 2020. Action Hotline. With action Oliver Pason sa technical side, backup si action Dorel Cabato kag action Elry Dutilios. Ako naman action Artay Hupon checking in. Action Hotline. Top kita sa tak ng alas 9:15 karon nga aga sa pagdulong sa inyo sa pilag ka mga nagapanguna nga mga balita kag informasyon diri lamang sa inyo palatuntunan aksyon hotline sa aton nga mga headlines. Action Hotline. 2006 Golden Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Headline number 1, 5 katuig nga bata nga lalaki patay sa sunog sa Barangay 2 sa siyudad sa Bacolod nanong natabo sa siyudad. Way pa kita naka-move on angot iya sa nagluntad nga pagkapatay sang anom ka mga persona sa isa ka pension house. Ari naman diri naman sa Bacolod City kainas ang kagahon may sunog naman nga nagluntad. Ang masubo may isa ka bata nga natrap kag naulamid gid sa sining ng luntad nga sunog patay. Action Hotline. Diin balang Iloy sini ang ginikanan nga nabili ni siya sa ila sining nga balay. No ibalontang background sinagkaron dugay-dugay. Plus nga kahapon ti may ara naman sang identity o ginpagwa na nga identity ang Bureau of Fire Protection angot iya sa pagkilala sa tong mga bangkay nga nadalahig sa pagkasunog sa isa ka pension house, no, sang Haba Pension House. Task Force di na padulong ang inyo sining pag tutok kag investigation sa nagluntad nga insidente. Action Hotline. Headline number 2, update sa investigation man sa Bureau of Fire Protection hangon sa nagluntad nga sunog sa pension house. Tinano na ano na ang inyo sinina-establish? Naibaluan ta na kung ano gid ang ginalinan sa tong sunog iadra sa pension house? Action Hotline. Kag headline number 3, ang pag-aprobar sa probinsya sang ordinansa nga permanente nagaban o kung nagadumili sa entry sa supply sang karne sang baboy diri sa probinsya from Luzon and other areas nga apektado sang African swine fever o kon ASF. Siyudad sa Bacolod, kumusta kamo iya? Way kamo plano nga maghimo sang counterpart or kasubong nga ordinansa? Action Hotline. So para mo inang pila ka madalag ko nga mga balita nga atong tutukan karon nga aga. Now, sa aton opinion survey of the day, ano paglantaw nyo kundi subong diri sa Region 6 ang ambal ni Mr. Winnie Sancho nagligad nga adlaw, nagumpisa na ang effectivity iya sang pagpatuman sang wage order number 25, although why pa nakapagwa officially sang implementing rules and regulation. Tigaling kay kabaluka kung kay isang compliance sa muna ang problema, ang implementation na gidla aktual. Action Hotline. Ang pamangkot subong, no, kung bala matuman gidni sang tanan nga mga employer, willing man kuno sila nga mag-provide sang increase. Ang nami pagid sini kay ti sa sumada o kon sa pag-isip iya kinanglan ma-include ang increase sa batunon nga bonus sang mga empleyado sa pribado nga sektor. Action Hotline. Yari on anong mambalyo, may ara naman subong ginaproponer nga increase na naman sa sweldo sa mga kasambahay. O may naghimo naman, nagdihon naman sining kasuguan. Tiyang kasambahay, diri sa aton sa probinsya, kinanglan 3,000 man ang sweldo mo. Ti kontasan ini pila pwede mahatag. May ginaduso, ngayon 5,000, dito guro sa Manila, basi pwede. Action Hotline. Pero diri sa aton sa probinsya, ba mag 5,000 gawang sweldo mo sa imo kabulig sa balay, hindi mo lang kabulig ning dala sa kasambahay law. Tila daw munta ko masarangan ini sa provinces kay subong daan ang ginatawag naton kapigaduhon mabatyagan gihapon. Action Hotline. Pakarunan nato na, anong reaksyon nyo? Ti conforme magkamusini, tas-tasan tang sweldo sa aton mga kasambahay. Action Hotline. Pero dire kita anay sa update sa nagluntad nga sunog kainan anong latest investigation may ara na ba ang Bureau of Fire Protection kag nano ang natabo nga ang natrap naman ining bata dining ginikanan niya siniman. Patrol reports. Let's have Action Alvin graba sa patrol with this report. Action Alvin, good morning, please come in. Sa apatanan ka mga puluyan ang nahalita na naman sa sininga sunog nga nagluntad aksyon na art sa Purok Sigay, Barangay 2 diri sa siyudad sa Bacolod, more or less mga alas 5:40 ang takna sinila mga kaagahon. Now aksyon na art sa initial isa diri sa record sang Bureau of Fire Protection
isa diri ang napatay sa sunog, isa ka total damage, tatlo partial nga sa sunog na nagluntad sa among nga barangay. Action Art, nanong pinaka-latest. Ipasok ko bihin sa imo Action Art si si Chief Inspector Publio Buboy Protenya, Action Art. Sir, live ka subong sa Action Radio, si Action Art tayo po. Sige, salamat gid. Very good morning. Sir, may ngaga. Salamat din. Salamat gid sa time no. Baw siling ko ay pakita ka tung kaaw may sunog pa nga nagluntang ligad nga adlaw ari na naman no sa barangay 2 naman iya kay ina sa ngaga, sir. Yes, ang ginatingaga lang nato no mga alas 5 santaysay sa ngaga na isig naton diyang call sa may Purok Sigaya barangay 2 no. Kabalo naman. May tatlo ka partial. And then we have one casualty, 5 years old siya. Okay. So ang ano naton, ang bata, gabi na buyuan siya according sa itong sabi na kayong iloya, why mo. Bali, So, muna. oo. So, din gid ang origin, din ginagali ng sunog, sir, kag sino balay ang una gid nga gin lamon sa karayo. Sakay ito balay ito ni Ma'am Milita. Sa WhatsApp, sa sabi ko muna. Ano nga lang ni Edith sa Quadra? Melinda. Sa WhatsApp itong atang mo, pero muna ang ginanaton, ini Belinda Quadra. Now, ano sir ang inyo investigation? Paano ni nagtuhaw ang kalayo? Sundaw, hindi pa natin, hindi ano to, no, pending ka lang na kaya kay bangod na ang atong investigador sa buong ongoing pa to kaga chairman isang ano ginalina no kay na ano lang to kina mo na kurantan to nga nasunog itong area. Kay chairman pa gito kay pa nakita naton to do usdang din sa mga tabong pero do mo usdang sa Okay. na pa to mga elements or mga substance ato dito nga nabilin. So, suma total, ang damage, pila kag ang nakuan lang, nahalitan lang, sir? Kaya mula na siya, probably mga aras sa 30,000 pesos, more or less ang dami. Ang damage? Yes, sir. I see. So, ang bata to, sir, sa inyo pagpangusisa, paano nga nabilin to siya kang natrap sa ikaduha nga panalgan sa balay to? Ila to balay? Doon na to, doon, hindi kuya balay, kasi ang dalawang bahay, ganun, ordinary na sa Oho. din na lang ito, aning ilo na tagpo dito na eh. Verify ako ng bata yan, harap. So, paano nga? Bali daw ang bata, abido kung kay isang bata, dra lang nagatiner, dra lang ga-start. Tulog, oro, dra nagtagatulog. Ay, sus. Nga ang ginikanan niya din, kuno, sir? Probably yung pa sa magano, sa Cagayan, sa mga lugar, sa barangay ko. Sa piyak lang nga lugar. So, ano ni man, ini nga lugar, sir, do ka prone gin man abi, kapin pa kung may sunog, daway ka mo kabudlayan in terms of pag-penetrate, pag-respond sa aton sini nga mga taga Bureau of Fire Protection and other volunteer fire brigade? Siyempre, kung makita, ito, mabudlay, hindi, kay kinala mo pa pag-sino ka sanay ka mo ito, ginutok pa ka mo, ang mga balay, bunggo, pangulo mo, madoko ka pa. Pagsulod ka to, kung mga 5, 8, 5, 9 ka na, buko agad magkano binungguanay para mo ito kasi yung mga balay, hindi sisip mo. Tingling yung batian mong sakyat. So, mga balaan din natin na ang area kung mag-start ka kung hindi mo mapunggan niya, tendency na po, hindi magnubo sa isa, duwang. Na may aragin na total ang balay. Okay. Bangod man nga dikit-dikit kag made of light materials. Yes, so, So, bangod sining insidente nga siling ko second in a row na ini nga natabo diri sa Bacolod, ano sir ang matikang himuon sa aton office, especially sa pag-advise sa public. Bala nga daw mo ni, nagilapit mga daan kita subong, bisan pigado lang ang tao, nagatingwa man nga magka-Christmas lights, tanan na lang nga dekorasyon sa balay niya kung Christmas mo, tisling ko ba siya mo, naman lang tunaan sa sunugaw?
wala kita kulang sa pagpabalo sa itong mga pumuluyo, no? Dapat ano din nila nga pagbano bala pagsinsiro gid sa pag halong kay kapila adlaw mo na ginobra ta permi sa inyo sa media same time sa ato mga ginobra sa mga barangay. Okay. Spite of that, katabo na. So, ara gid sa atong kagalingon ng paghalong. Kay kadalingon natin, buta nga taga-termina. Kadatikang natin, safety gid sa atong pamilya, no? Kung atong nipol. Mati dapat secure tanong feeding na tunan sa sunog sa atong barangay. Okay. So, that's why, nag-isa ka katabo, kami ara sa aga, no? Notice natin. Oo. Pag siguro, ipikto naman nag-isa, ara man sa atong mga pumuluyo, ang paghalong gid ya. Kasi, ga-campaign kita, ginagawa maghalong, amunita na ng effort man. Aragya po, katabong sunog. Kasi mostly negligence permi sa parts ang ato mga pumuluyo. But ang atong Sumbacol City Fire, still continue kita sa pag-conduct sa mga inspection, pag-drills, kag mga lectures, no? Pag-atag fire sa ato mga barangay. At the same time, sa inyo sa media, sa pagkalatnag sini sa inyong mga programa. But gapil ko permi mo nilang gitermi nga paghalong. Okay. Sa aton nga ginobra dire itinari na natin pero pag ginaton yung ginapataas nato ng aton nga presinto nga sa pag-conduct sa mga pag-inspection kapag conduct lecture kapag pabay-babay balo sila sa mga fire safety measures. So, liwat, panawagan kung maghalong ka kay ang atong kabuhi isa lang ni. Pag sila katabo subong sunod-sunod niyo anong subong isa naman. Pito na. Kaya ni safety pa ni pero dapat sa aton pa ni malay secure ta gid termi nga bitis kita maglakat. Kung ano bala nga i-secure ta gid. Yan, di man kay kabudlay, no? Kapin pagid mga outlet naton, ang mga gina-charge naton nga kung nagkatulog ka bala, budlay na kung kay isa nga ma-overcharge ka amo na ang sumigabong kagalinan sa sunog, sir? Yes, muna dapat maghalong kita action art kay ginamo na ginanukugid sa tanan ano kulit kapil sa Bungluyo sa Bacolod City natagaan-tagid nung kagalingon sa safety permit sa ato mga kupdanan. Okay. Hindi lang kagalingon ta but same time you have to remind man sa ato mga pamilya, members sa pamilya, mga neighbor naton kung ano dira makita sa barangay. At the same time nga atong mga barangay kapitan kag ang atong mga council tanod tanan kindly monitor sa area ninyo para nga sa sinabalay malayo tayo sa mga pilagko masunog kag probably madulaan sa kabuhi. At sa ato mga negosyante diri sa Bacolod kindly check sa aton nga mga business establishment, siya yung mga hotels to those mga area nga mambal nato maginadayuhan sa mga sumalayo naton diri nga mga bisita from other places, no? So kindly check na hindi na time siguro nga di kasi lang i-depend ka lang sa aton ng mga administrador o sa mga Now, utod ang linya ni Action Alvin, graba balikan naton siya. Ang aton ginapamatian amo si Fire Chief Inspector Boboy Plotinia. No, angot ini sa nagluntad pa ni bago nga sunog kay inasang kagaon. Action Alvin? Action Alvin? Hello? Ay, sir. Sorry, ginautod ang linya ta. Oo, nang gapil kikulit sa mga aton ng mga negosyante diri sa Bacolod. Not only sa mga natatapos ng mga barangay kapitan kag mga council, nila buligan ta nga sa mga barangay, monitor ta kung aton mga tanod. Okay. Kung malawig mga area tada nga kita naton nga daw kahasad. Kindly report or kamo naman mismo nga i-monitor niyo man. At the same time, atong mga negosyante diri not only nga mag-depend kita sa atong mga inspector, sa atong mga safety officers, kindly i-remind man sila or check man ang safety sa atong safety kag ang aton nga how prepared kita sa atong mga personnel in case nga may mga matabo sa atong mga business establishment. Kaya check man nga monitor gid na. Okay. Kaya attention kag mga seryoso kita kay sa atong mga negosyante miyara kita yang gininvest na for pila ka years nga ato lang not only nga mag-income but same time nga safety sa atong nga mga mga bisita naton. Pag itong mga balay or mga boarding houses, tira, kag mga hotels. Kindly check na tanong taman din sila nga after kita lang ibang disapin, mga especially sa mga boarding houses, mga dormitory, mga iba na sa lapit sa mga mall dire, mga department store, may mga borders, wala mga permits. So kindly, di lang sila nga nato nga mag-after kita sa tanong taman ang safety.
Mm. Kasi may mga pamilya man na to sa ibang nga lugar nga nagadepend sa ila. So mula na kinahanglan ko ang bulig sa tanan. Okay. Tagang yung Bureau of Fire Protection, especially dito sa Bacolod Supply Station, wala din niya contact sa pagpanomdom ina sa inyo para sa palayo kita sa sunog. Sir, sa sunog kay ining bata, ulihin na lang ni siya no, na-discoveryan nga to ni siya nabilin sa babaw to iya kag na trap man sa sunog. Pagano po ina, tapos sa babaw mo, biyan ka, tapi di mo naman tumay nga get ang ano sa sigang pagkikit-kit. Na to yung kalagtag itong kalayo, labi na ano dato. Okay. Hindi na maka-risko dito. Aside sa iyaw ay naman sa napilasan o kon mga residente to nga nasamaran abi bangod sining sunog. Wala naman na action art. Amo lang man pag natula ko tatato ko din na mga size na fire out naman to. Okay. Sir, sa pension house isingit ko lang. Ang task force kung gigintukod naton anong komposisyon sini Bureau of Fire Protection? Sino pang iban nga mga member niyo da sir? Sa ano action art? Sang task force bilang gintukod sang city sa pension house naman nga case nga incident? So the task force, ano pa man ano, ng inanong subong namon tanan, what are those Komposisyon. namon na para sa sining pag-conduct sa mga pag-inspeksyon sa pag-monitor ulit ng mga mga business establishments, Okay. sa mga boarding houses, sa mga hotels, sa mga pension houses. Siling ko anay nga tapos na ang Fire Prevention Month do subong yan do ginasunlog kita nga rin nakita lang nagailapit sa December di pinagdamo sunog. Ano ganin naton nga probably sininga tuig gani 2-0 kita kasuwag subong nagulpe lang ang anom tapos sugpo ng isa. Okay. Sir, atong sa sa may Haba Pension House, ano ang matabo sila? Anong desisyon sila? Hindi na ginaialiwat. Halimbawa, kung magsiling bidra ang tagiya nga, liwat niya ipa-renovate, iliwat i-operate nila, nanong matabo sila man? Except sa ila na kung ipa-renovate nila kasi away pamanta dito ano na din po. Ang plano nila daya as long mapasulod sila ditong plano kagi no naton as to the structural, as to the structural engineer kung bala kaya pa na yan. Sa amon, as long they are complying sa mga Requirements. Incorporate ang ilang mga requirements, kaya hindi namon ito okay yan. Okay. So, ang mga patay ito, kundi na nakilala na naman kahapon, na-claim na sa mga families atong nabilin nga duha. Na-identify na to ang kanina rin pamilya. Okay. Nagtagpo na from Cebu. Okay. Ako na sa isa kapanira pa ito identify to ang same time claim sang ilang ay masang atong basta nga si Arniel Bahinting. Bainting. Okay. Ang isa to yung taga din to, sir? Si na to na claim na naman to identify naman sa motong cashier. Oo. Pero taga Bacolod to ya. Taga Bacolod. Ang iban nga mga pasyente sa ospital, okay naman ang status na? Sumnaw to why pa man to updated sa kasi ang aton diri subong ang mga releasing sa mga nabili nila tong mga gamit sa Patong na mo ang tagapon atong apat but wala pa naton tumanong kay kung bala nakapun out na tong apat. Sir, ato ini ginapamagkot sa Bacolod nun gid ano gid ang matuod sa to no ginhalinan sa sunog to may gambal nga sa motorsiklo, may hungod nga nagsunog sa motorsiklo. Inaway pa gid may establish until now. Sa subong action art ginaano pa rin ang investigasyon hindi lang ta mag-analyze na kay mag-speculate, okay. Kaya ra kita nga ginatanaw nga base bala makaano siya kasi may mga anong matong investigasyon basta naman tanan kita lang na pag-iano gid sa ongoing investigation kasi okay. gusto may ara nga tanang mga lead Ate sige. Bulit sa aton city director sa Colonel Vinyas na mabuligan kita nga ma-facilitate na. So, it comes sa cost, pending ka lang na yan. Sige, no problem. On that note, sir, salamat kita sa imo time karon nga aga. Good morning. Thank you. Salamat. Action Alvin? Sir, salamat gid no. Again, action art ang napatay. Ang mga residente to nga naapektuhan sa sunog sa barangay Dos, ano matabo sa to sa ila? Din sila temporaryo i-house ni. Kag nano na ang initial nga nabulig, may mga city officials to nagkadto para providean sila bisan mga pagkaon na lang karon nga aga?
Aksyon na Arta, una ang nag-responder, ang kagina naghatag na sa bulig ang punong barangay sa barangay 2. Si Kapitan Bangguanga, muli siya ang una nga nag-responder kag naghatag man sang bulig. Bulig. Diri kay Bangguanga, temporaryo, matineranay sa barangay hall. Okay. Ang ining mga nagkala biktima sang sunog. Aksyon na Art, actually ang sunog diri aksyon na Art una nga sugod nga kalayo dito sa balay ni Belinda Quadra. Belinda Quadra. Belinda Quadra. Oo, man siya ang total damage kid action Art. Okay. And sa record ban sang Bureau of Fire Protection, may tatlo pag diri nga balay o kuntuloy ani Shirley Sugilon, Burley Canlas kag Josie Benza, no? And kay ongoing pa man ang investigasyon. Okay. Pero Action Alvin, ang bangkay sa bata, di niya nakita dito sa balay ni Belinda Quadra mismo? Yes, action na Art. Oh. Kay actually sunod diri kay na istorya taman ang Eloy sini ni si Beverly Makapal Balaction Art. Amo nang Iloy sang 5 years old. Sang 5 years old. Kano kuno ang balya? Nabili niya action na Art kay gali nagatiner ang Bata? ining bata. Uy, tinga dito ka tiniraw din siya kakadto. Kay balay inisang pakaisa niya abi action na Art. Bali magpakaisanay sila si Quadra kag ining ano to apelyido ya? Si Makapal. Makapal. Oo, ang nanay sa bata. Magpakaisanay sila kagina pagpakigangot man naton dito sa Iloy. Okay. Dito bali ang nagpadako diri ang iya sini nga pakaisa. Okay. Nga bata mo ining 5 years old ikaduhon nga bata kag ang nagpadako amo mismo ang iya sini nga pakaisa kag samtang ining nga babayi o kun ang Iloy ni isang bata nga si Beverly Abe Okay. nagasinir sa Purok Kagaykay sa Barangay 2. Aha. So ang pakaisa niya nga si Belinda ang tag-iya sa balay, di ni siya sang nagluntad ang sunog. Muna ang ginapangita man natin kagina si Belinda Action na Art. Why ito siya? Why ginaton to siya na kitaan base makabalik man kita dugay-dugay. And so to at least mahibaluan taman anong pinaka-latest di nagsugod ang kalayo, balay Okay. o kung diin kag nga naglaton pa sa iban action art. Kay kagina nakitan man naton ang effort sang mga mga pumuluyo, especially ang magambal kita action art purok sigay masyado kaikit bala sa mga puluyan. Ang Purok Sigay doon nalipat ko, di ni siya gani dapit. Anong mga landmark na? Kung nalin ka dira sa may Santo Niño, kung yung sunog na ligad, dira tadlungon mo iya pabaybay. Ito, Kagaykay. ha? Kagaykay. Kagaykay. Kundi dito nagligan ang nasunog sa Walada. Sa wala. Ini ang Sigay, di ni siya Sa dapit tuo gani. naman. Dara ka naman sa tuo ayon action na art. So, sa piyak lang nga porsyon, sa ginsunugan nagligad? Yes sir. Sus. Sa pihak lang action art. Grabe ba? Kaya ang lugar sang nasunugan aragi siya sa tunga mismo. Sa tunga pa medyo may Kung amo ara mismo sa likod sa barangay hall nila dapit? Ay, hindi. Sa may barangay hall na yun, action art, amo na sa may pabaybay na yun. Oo. Diri ka sa may pabukid, sa pihak ng street. Sa right side sa iya? Right side ka na, sa tuo ka na. Ah, Na yun. okay. Dara natabo action na art ang sunog. Sa tunga, more or less, guro, may distansya man action art, gikan sa highway, sang kagina sa sunog, medyo may distansya. And ang puluyan, masyado ka ikit. Tibudlay pa na da magsulod ang hindi na da kasulod sa ilagid mismo kwanda lugar ang fire truck. Oo, hindi gid kasulod action na art ang fire truck. In fact, ang ginhimo diri sa mga katapos ng Bureau of Fire Protection and that includes naman ang iban nga mga volunteer fire brigade, ang Amity kag chamber ginpang sugpon ang ila sini nga mga fire hose. Para lang makalabot dito sa lugar while ang iban nga mga pumuluyo bayanihan system kabalo ka kung din sila gakuha sa tubig ang mga pumuluyo bayanihan system para lang mapalong ang kalayo sa kanal. Tiway ka choice, alangan karon din ka mangita nga suba na kay way guro bisan sapa na guro layo. Yes, sir. That is why nga nakitan man naton ang pagbinuligay man sang tag sa mga pumuluyo dito. Kag nagabulig man of course sa butong bala sa mga fire hose para lang makalabot sa puluyan abi nanday sa Quadra kag iban pang nagkalabiktima sang sininga sunog aksyon na art. Ti amo na ang sitwasyon subong subo-subo da kay
Ti mga balay to may nagilapit Disyembre. Yan din kay mo karon Christmas na sa balay sang kaingod mo kun diin ka da makaplastar sang puluyan mo. Oo, amo ning masubot diri Action Art kay team lapit ng Disyembre. Isa pa nang natabo diri kay nasunog pa ang ila sini nga mga puluyan. So matotal sa record again sa Bureau of Fire Protection, Okay. isang total damage, 3 partial. 3. 3 ang partial. Ah. Pero may record man Action Art iyasang barangay kagina Na utod ang signal ni Action Alvin Graba balikan ta siya. Final stretch ng iyang report angot sa nagluntad nga sunog karon iyang aga. Subo-subo manino grabe. Nanong tabo sa Bacolod ginasunlog kita ato ni man. No, Action Alvin? Yes, Action Art again no. Sa record man sang barangay nakuha tani nga record kikan man kay punong barangay Bangguanga duha dili sa ila ng nga record. Okay. Duha ang total damage. Duha? Ang balay ni yes sir. Ang balay ni Belinda Quadra kag ni Shirley Sugilon. Okay. Ang total damage. Aha. Partial damage 3 diri. Balay ni Isabel Bailes Bernie Guro ni Action Art but i-check ko ni liwat. Silang insiguraduhan na lang ng record. Kanlas kag si Jose Benza. So partial damage ang 3 ka mga puluyan. Inabase sa record man sang barangay sang punong barangay o sang barangay kapitan sang barangay do Action Art. Sige. Action Alvin i-check ta lang na karon kung kumusta na ang ila sining status. Balikan ta lang si Kapitan Bangguanga kung ano man kinahanglanon nila. Dumduman mo nagligad pagsunog sa Kagaykay. Tulawin ka dan tinirma nila sa eskwelahan da sa Abis, di ba? Oo. Masubra to duha kasi man nagtinag Action Art sa Hindi lang guro duha kay do kapila kita tumagdulong sang bulig sa ilaman diri sa Action Radio. Oo. Grabe damo pa to nga mga puluyan. If you may remember, masubra 200 ka mga puluyan ang nagkasunog that time. Sang natabo dito sa area sang Puro Kagaykay. Sige, Action Alvin. So rekta diri sa opisina sang Bureau of Fire Protection sa syudad sang Bacolod with action na nikiraw ang kaaksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Patrol Report. Salamat Action Alvin Graba balita gikan sa patrol sa nagluntad nga sunog kaina dira sa Purok Kagaykay barangay sa area sang Barangay 2 no Purok Sigay. Tiano ni man grabe subong kasunlog ang sunog ikaduha na ining nga siman na ang worst kay may ara na naman sang kabuhi nga naulamid o kon may 5 anyos. 5 ka tuig nga napatay. Action Hotline. Hindi niya lahog, may nagakalamatay iya sa aton diri sa sunog. O ang sa hotel o ining sa pension house, sige pa man investigation sa Bureau of Fire Protection. And then, ari na naman. May panibago na naman nga sunog sa Barangay 2. Tiyan mo na ang problema, bala, abi ko ganit, kundi nagligad to ang City Disaster Risk Reduction Management Office, kundi may mga training sila sa mga barangay. Importante gini actually mo. Ining pag-organize sa mga barangay nga mag-set up kadira sa imo team nga if in case may mga sunog, emergencies, calamities, may mag-respond bala, may mag-responder una nga magbulig. Importante kita mo niyo sa sining sitwasyon. Tigaling kung kaisa kung kaagahon mag-amo niya nga oras. Kalabanan, tulog na niya. Action Hotline. Amo ginang namit, kini tulog mo, magluwas siya sa aga pa nagabulog tao. O, amo ning nga nagresulta na naman sa panibag o ang pagkapatay sang 5 ka tuig nga bata nga natrap sa sulod sang puluyan. Action Hotline. 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo.
sanligan. Tinugsan probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Di alam mo ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sa bisan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:56 na. Kadasig sa simpo, no? Anyway, pakarunan tagurong dito malabutan ng mga balita. No, kay Girlie May atong Salazar, Madam, good morning. Thank you for listening. Kay Chupoy Magbanwa sa Pungsod, China. Kay Bia Jonathan, nagamonitor man. Ginatamyaw ni Girlie May atong Salazar si Gilbert Salazar, no? Si Kuano ga monitor man, si Carmen Sumugat,
Sa Hong Kong siya, si Angeli Dacoles. Good morning, sir. Bata ang napatay. Bata to. 5 years old. Bata nga lalaki. Action Hotline. Gina Faye Saguban, Papasin, good morning. Edwin Pinida, nasunog ang collateral damage tani sa Cebu ni ICAD sa photo ops. Oh. Si Zmar Zerimar. Sir, good morning. Pag-greet lang ko sa amigo ko sa Magallaon, si Rodolph Hapagat kag Sir John Sanoseco. Idiri Kaport sang OTTG, Christine Taxi, Jojo Salaver Luplop, Jackson Art, listening, watching here via Facebook in Las Piñas City. Thank you. Joy Archibal Landero, Mary Grace Eugenio Fermin, kag Percival Villamor. Action Percival, good morning. Ang mga nag-monitor man si paring Basti, Jenny Miguerin, paring Radix Lambot, Bro Kano Oreta, good morning man. Action Hotline. Ervin Torri, si Juanilin Adla On Giliepa, Sir Roger Montalvo, former kapitan o kapitan sa Subong. Boy Dulya, kumusta ka na, sir? Primo Edgar Marcelo Magbanwa, Pinky Malsi Garciniego, Tito Amicdra, regards. Mels Benedicto, harapan si Eli Guerrero, Bowie Julingo, Arlene Torindon, ma'am, good morning. Jobert Itabag, Frank Agsam Carbon, Gamonitor man, Lynn Apas Aladia, Jerry Miranda, Namay, musta ka namay? Ko Marvin, Rosana Panagiton, Nikilado, oy migo ko, Meg, musta ka na? Kag si paring Gerson Ruiz, Nelda Guanze, Bebson Mark Rigor, Erma Armonin Pamplona, Rosalyn Grati Peruelo, Araman Gamonitor si Sir Sherlock Kamana sa Police Station 2, Daisy Binyumingan, Brian Lay, Paula Casas, Araman John Renil Sustinto, no permigi niya, Station number 5. Action Hotline. Inting Bibuso, Lorena Hongko Calupes, kag Sir Fred Trahiras Jr. Kuan na ni siya Ataas ng posisyon niya sa bahin sang Luzon subong si Sir Trahiras o din siyang transfer man. The provincial par marshal ni sa Blanco subong mo. Sa isa ka lugar. Action Hotline. May Puentispina, sininga sa akon ba na Noe Tamon. Morning. Action Hotline. Now, ang parte sa sining permanente na pagpermana sang ordinansa sa probinsya sa Negros Occidental nga nagapatuman sang pagban, no, pagsulod balas ang tanan nga mga pork products halin sa Luzon kag sa mga lugar nga ti affected sang African swine fever. Ti ang probinsya ya may permanente or ordinansa na ti sa ara sa ordinansa nabutang ang mga konsekwensya ato bangon mo dira nga sa labton mo in kaso magpasulod ka diri kay ti may regulating power ng province ang task force nga ginauyatan. Ambot ang Bacolod City may plano man sila ihan nga magdihon magplastar sang kasubong sining sahi sang ordinansa kinanglanon ini. Action Hotline. Although nagapabilin subong ang Bacolod City, hilway gihapon sa ginatawag nga ASF. No? In fact, ginatulaan man sa city kung bala madramatize man sila katulad sa ginimo sa probinsya nga maluto man sila sang litson kagaunon no, ipakita bi sa publiko para nga at least klaro yan ang litson diri sa aton pwede kita igapon ka bakal baboy kag litson nun no? Pero antes ang litson diri kita nayo sa Action Alvin Graba. Yari na, may nadakpan na. Akto nga nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino ayhan ang nadakpan o planda ko promo. Let's have Action Alvin Graba din silang lugar. Sino balay ning nadakpan ni Action Alvin? Action Alvin. Ay, way siya kasulo daw? Action Alvin? Art, Ay, ara na? Ara na, nakasunod na. Oh.
Ari kita sa area sang Purok Katilingban, Barangay 39, no? Diri sa siyudad sang Bacolod, katudog sang imo monitor diri diri imo monitor ang imo program diri sa Purok Katilingban. Kay si Mrs. na dakpan tagi dyan, aktuhan tagi dyan pa mati sa imo sininga program. Nga mo gani, ma'am? Jenilyn Magada, Jenilyn Magada, taga diin kaya? taga Tuyong Kawayan. Sos, taga dito raman ang gali karaton. Ay, amo. Taga Kawadyan Manggali. Taga dito raman ang gali sa Kawadyan. Ay, oo. Taga din ka sa... Diyan mo siya kuno dito sa Tuyom. Sa Tuyong, Taga ka sa may Taytay. Di man damping bayong kay do. Dahil makita siya na makatultol sa bayong man. Sa Tuyong, Barangay Tuyong. Nataytay ka na yun? Oh, Taytay. Sa may taytay. Lapit dira sa pasalan. Ay, hindi, dire lang kami sa may unang issue. Asa una ra siyang isyo. Oh, Oo. So, taga to yung gini siya action art. Dira gali lapit sa ilan ni Councilor Sammy Habagat. oh, to Parayged. Amon Aguhoy. ko na. Ato yung mo ni. No Wonder Action Art. Kawadyanon. Kawadyanon dito sa tupad ni ano subong Councilor subong si Sir Sammy o kunara siya sa Noseco. Sa Sinico. Noseco. Noseco na siya. Pero si Sammy, amo na siya subong ang aton nga Vice Mayor. Vice Mayor siya? Yes, action na art. Sabi ko si Jingjing. Ay, si Jingjing, no? Si Jingjing. Jingjing Tabuara. Nanong kay imo Suryano. Dahil kay imo Action Alvin Kawadyan, kay dahil kakabahibaw imo nga. Ay, kung kaisa nagkakalipat kita. Sos. Kung taga giyungan na ma-enkwentro mo, ang hambayon ka nga, ay, saray, dapog sa kakayadyan. Ay, sigurado na kay mga kigina. Dugay na di siya sa halin sa Kawayan, rin siya nagtiner sa Bacolod. Na, mga 15 years na. Baw, dugay na gali. Oo. Hindi Kawadyanon, Action Radio, country na siya, Action Art mo. Ma'am, naaktuhan ta ka. Anong alam mo, liwat? Dinilin Magada. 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 Ariente para guro niya ang bana ni guro. Ano may bana na siya? Ha? Ang bana niya mo Magada? Oo, Action Art. Ito yung mga Magada, doon dito niya basak dapit kag sa Nara? Oo. Na, Di timing kabalo kagid sa lugar Action Art. ako pa iya nga taga-Kawadyan ako, ikaw iya taga-Ilog. Ay, oo. Tupad lang man. Danay. Gasundanay lang. Ari, kay naaktuhan ka, nagapamati kay Toto Art, no? Kay Ka-Art. Si Ka-Art, ari, kay premium nimo sa pagpamati nimo sa Action Radio. Isipan, ay. 1, 2, 3, 4, 500. Wow. Salamat din sa Action Radio. Grabing kasi manwa ko. Mamati man kamo sa Action Radio para may 500 man kamo. Sige nga, aabi Action Radio ang imo ginapamatian. Kay number 1 sa balita, number 1 sa aksyon, namin ba ang ila programa? Baw, grabe. Oo, si Ka-Art, taraman sa. Oh, sino subong upon mga driver daman? Ang ako na nga driver subong. Ay, abaw si Kanani. Ipaaman na si kay Kanani sa iya? Sige, tako na lang si Kanani. Kagibiling ko na din. Daira kay basi wala kun mo isog ang asawa niya nga si Tiray. Kaga mga mangisog na karon kundi. Mambal si Marning ay kaguro kay balo basi kung nalipat ka nga sing una naghampak ko taekwondo. Ay, gali, no? Grabe, bati magginsian news na medyo lawig na congratulations na sa taga-Kawayan pero taga-Barangay 39 na subong. Oo, sa 39. Pero na siya pasulod sa Kwan, Negros First. Yes, Action Art, no? Ari dibid siya diri pasulod sa may Negros First Action Art. Sige. So, rekta diri sa area sang Barangay 39 ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Tubtob sa liwan, madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati o Plan Dako Promo. Ako?
ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nagkalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol.
Nagapasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Aksyon para all the time on the go. Ang aton sining galawas mayong kondisyon niya kinahanglan natagan naton proteksyon gid kag pagpabakod sa immune system kag resistensya na ang mabulig sa mga produkto sa Dr. Alfred siya catechins kag tannins no nga dira sa Dr. Sa pagtubo sa cancer cells sa lawas ng tawo. Timayon niya kay at least may depensya kita siling pagani ni Dr. Alfredo dito sa plantasyon sang mangosteen sa Kinapawan City ni Dr. Alfredo Villarico last September 8 lang nagkadto ini siya dito. Siling nga prevention is better than cure kay amo ining capsule nga natural organic kag wala sang preservative. Nami pagid kay Dr. Alfred ila products kag wala man ginakulang. Tanan ta gid ha para mabakmo ang immune system. Kampiyon ang kondisyon sa lawas mo. Action Hotline. Kay manang hinday Kat Burso dira kay Sir Andy Delgado. Good morning. Thank you for listening. Action Hotline. May nata panahon, pasensya sa way kumalabutan mga minsay karon na lang sa Action BBB program. With Action Oliver Pason sa technical side, backup si Action Doril Cabato kag Action Elry Dutilios. Ako naman Action Tay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,